D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang. Kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. O weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Paano gid bala ginapabakod ni D3 Bio ang imo nga resistensya, no? So ang immune system may halo ini nga clear and colorless nga likido, Sir JP. Nga kung tawagon lymph, no? Amo ini ang likido nga ginalanguyan sang imo nga mga WBCs para makalusot sa tissues, no? Kay ang imo da nga mga tissues dapat may spaces nga makalabay ang imo nga mga soldado sa lawas agud makaabot sa site of infection. Imagine, Sir Kevin, damo gidlabayan ang imong soldado bago kaabot sa gitawag site infection. Imagine 37.2 trillion cells ang kinahanglan niya nga may mga barikada pa na. Oo, kung pwede mo lang isa katikang abot dahil sa infection, himuon gid na sa imong nga immune system. That's why kinahanglan mo mag-inom sang gitawag suplemento sang D3 Bio nga. Siyempre may kuana siya, may bugana sang lauric acid. And that lauric acid ginahimo sa lawas into monolaurin nga sarang makahatag sang gitawag additional military forces sa imo nga lawas para gwardyahan ang imo nga trillion cells. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsyag sa lawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Pamakal, sumaguti ka. Imagine trillion cells ti inom gid D3 Bio adlaw-adlaw. Pagi sini imo nga immune system cells indi hago. No? Indi kapoy. Kag indi dali magluya. Always sila nga prepared ang imo nga immune system sa kung ano man nga kaaway ang gusto manghalit diri. Amo nang sekreto kung palainom ka D3 Bio. Daw import gali ni Doc. Oh, import yan. Mag-import kaya. Your second immune system. So may duha ka branches ang immune system, Doc Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan, no, sa aton sugod sang kitag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imo nga immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga mga train, gipang-train. Nga nakumpos ang mga specialized nga mga selula kangay sa B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sang D3 Bio. Ang D3 Bio import immune system. Oo. So nagasupport ni siya sa sini nga mga siya nang import mo pasulod mo nga iban nga immune system. Oo. So labi na gid si monolaurin nga sa D3 Bio naga-act as your immediate responder or extended innate immune system. Kag si vitamin D3 no nga may araman sa kay D3 Bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito gid sa kagaw. Paborito dapat labi na akong palakaw nga tamis. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang D3 Bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 Bio ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka D3 Bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa
D3 Bayo. D3 Bayo Health News. D3 Bayo. D3 Bayo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM,
Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang EO Executive Optical. Love your eyes. Di superior antioxidant kag ginadulungan sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Sa Boruso, problema. Sa langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy! Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon sang 11 Mbps. Diri sa K5 News FM Iloilo sa subong edisyon sa aton nga pagpangalagad subong Adam Martes.
It's a 13 na sa bulan sang Mayo. Ari naman kita diri sa pagdulong sa mga nagapanguna nga mga informasyon ka mga balita, mga reports, mga update, mga nagkaladaog kag mga nagkalapierde sang giniwat nga eleksyon kahapon diri sa bilog nga Pilipinas. May mga na-proclaim na, may mga nagdalaog na. May mga nagdalaog na pero wala pa gyapon ma-proclaim as of this time, pero amat-amato naton ini sa pagkuha sa mga report. Ang Iloilo City Board of Canvassers ang nag-resume na sang ila sining canvassing sa mga adlaw. Ang mahimo ini nga dugay-dugay o matapos ini pag-canvas sa mga boto sa mga nagdalaog ng mga kandidato, i-proklamar na ini gilayon. Bisan magasugod sila sa canvassing, ag iga-proclaim, kinanglanon gid ang isa ka kandidato nga ma-proklamar o i-proclaim anay para nga opisyal siya makasumpa kag tapos sina. Tapos mo proclaim, pwede sa o-taking. Pwede ka makasumpa kani sa barangay kapitan, sa mayor o kung si sinodra nga gusto mo, judge. Kilala mo, no? Matapos nga ikaw ang ginproklamar nga kag gindeklarar nga winner sa eleksyon kapon. Panginmulahan nato ng tanan-tanan nga mga winners, ha? Congratulations sa mga nagkalaperde. Better luck next time. 2028 may eleksyon naman, ha? Pinapanginbulahan man nato ng atong sinay nga area manager K5 Ray Espiha Umalay, Councilor-elect sang Banwa sang Pututan, Iloilo. Ote, may mga abyan kita, may mga kilala kita nga nagdalaog. May mga abyan magkita kang mga kilala nga nagkalapirdi. Amo ginabasta eleksyon gani, piliay. May winner, may loser. Kaya natapos ng eleksyon, balik kita sa aton sininga normal nga pangabuhi. Congratulations sa liwat sa kay area manager K5 Ray Espiha Umalay, SB sang unang bayan member-elect sang Pututan, Iloilo. Isa latest nga count nga canvassing number 8 siya, asa sa 8. Ay importante bla K5 Lawrence daog di bla. Why na yan namin man ang number 1 ka, pero tiyang pressure aras imo mo. Number 1 ka man, number 2 ka man, number 3 ka man, number 4 ka man, number 5 ka man, number 6 ka man, number 7 ka man, number 8 ka man, para riho lang ka mo nga SB member. Ang mga perks and privileges, para riho lang ka mo. Para riho man ka mo nga ang inyong ngalan, K5 Lawrence, may puno ng ahon. Kay AM Ray Umalay ni may puno na nga Honorable Hon HON bla Ray Espiha Umalay, member sang kunang bayan Pututan, Municipality of Pututan, Iloilo. Amo na kung may mga letterhead kasi na kag may mga kwan bla, no, mga salamig samo kag K5 Lawrence. May puno na, may ang ngalan mo may puno na nga Hon Honorable. Congratulations, sir, ha? Ay, importante daog. Muna ginambal naton nga padaog niya. Whether number 1 ka or number 8 ka, number 1 ka o number 10 ka sa mga component city, number 1 ka or number 12 ka, o daog ka. Standby, i-check na to na busy ka K5 Gini Kauyunan, sitwasyon dito sa Jubilee Hall, dira sa corner sang Mabini kag General Luna. Kay nag-resume na ang City Board of Canvassers sa pag-official isip sang boto, pero nabala na naman nato, no? Ati sa mga resulta, ati napilian bilang mayor si Mayho naman Honorable Raisa Triñas, mayor sang Iloilo City. Vice Mayor elect
Lady Grace Labla Barunda. Vice Mayor sa Iloilo City. And of course, ang 12 ka mga kagawad nga nagdalaog. Ag ang Lone District Representative re-elected on his third and final term of office bilang napilian nga representative sa Lone District sa Iloilo City sa House of Representatives mga kakifay. Samtang check nato ni dugay-dugay si Kaki 5G ni Oyunan ha. Sa mga kabanawanan ang mga result kag subong man ang nabantayan man ang pagkasenador bauti sa pagkasenador dire. May mga upset dire no, may mga hambal nilang why naton mamabalaan nga madaog why sa survey. Ara siya mga kandidato pero daw sa survey bla why sang sansa or ara sila sa ginatawag nga winning circle. Kwan ini sa aton sining pagtanaw diri mga Kaki 5 no sa sining resulta sa pagkasenador bla ti nagapanguna sa gihapon diri ang mga kandidato sa pagkasenador ti siyempre ang mga kilala kag gina-expectar bla nga mag number 1 ti ara gid nag number 1 no si re-electionist Senator Christopher Lawrence Bongo. Tiyan mo ni siya sa Bongo, leading siya. Bisan tanan-tanan isipon pa, daw layo nga malabot na ini siya. No? Ati kabalo makita, ini sa PDP laban, kagluwas sina, mga Kaki 5, masyado gid kalapit sa kay former President Rodrigo Duterte, si Senator Christopher Lawrence Bongo, mga Kaki 5. So, kuano naton ini? Ay kwaon naton ini mga update diri sa aton sini nga pagpangalagad sa latest nga tali kon mga napilian no latest nga counting sang mga kandidato sa pagkasenador diri sa aton sa bilog nga Pilipinas mga Kaki 5. Na-maintain ni Senator Lawrence Bongo ang pagka number 1 sa nagligad nga kung kahapon ni eleksyon sa pagka senador mga Kaki 5. No, tanawan nato niya ang latest diri sa aton sining tali nga nakuha diri mga Kaki 5 sa mga aga as of May 13. Subong adlaw nagapanguna diri si Senator re-elect Senator Christopher Lawrence Bongo alin sa PDP laban pro Duterte candidate. Ang nagdaog ang surprising diri ang number 2 na si former Senator Bam Aquino. Ara sa winning circle pero why sa top 10 o top 5. Si Senator Bongo nakakuha sang 26,222,319. Kapangadawa si Bam Aquino nga may 20,360,601. Number 3, Senator-elect Ronald Bato de la Rosa nga mayara 20,091,898. Number 4, Congressman alin sa AXIS Party List Representative Erwin Tolpo. Ati primero nga masorbi sa pagkasenador, number 1 is Erwin Tolpo mo. Sa last niya survey, number 3 siya. Pero sa resulta sa subong, number 4 siya with 16,616,155 na mga boto. Nakapanglima, former Senator Pornio Sharon.
Former Senator Francis Kiko Pangilinan. Why man isa sa winning circle kung sa top 12 or top 10 or top 5. Pero sa resulta subong, ara sa number 5 si former Senator Kiko Pangilinan na may 14,879,484. Ang number 6 ari mano na surprise aman kita sini kay ti why man isa sa top 12, why man sa top 3, why man sa top 5, why man sa top 10, why man sa top 12. Pero ang latest nga survey sa to top 15 ini siya. Pero subong number 6 si Congressman Rodante Marcolita. Alam niyo si Marcolita nakasulod na may boto sa subong may 14,770,019. Number 7, former Senator Panfilo Ping Lacson na may 14,647,531. Number 8, balik lang sila. Former Senator Vicente Soto III na may 14,399,152. Balantayan kuno subong kay base kuno mabalik ni siyang Senate President. Number 9, re-electionist man ni Senator Pia Cayetano with 14,137,884. Number 10, ari ni siya sa winning circle pero sang ulihi daw na dulodagdag sa number 14, number 13. Las Piñas Representative Camille Villar may 13,232,657. Number 11, ari top 5 ni sa survey permi, no? Sa mga survey si re-electionist Senator Lito Lapid na may 12,936,025 ka mga boto. Number 12, si Presidential Sister re-electionist Senator Amy Marcos na may yara 12,897,749 ka mga boto mga kaki-5, no? Number 13, si broadcaster Bin Bitag Tolpo nga may 11,727,873. Ang surprising man ini kahit ara sa top 5 sa mga previous nga mga survey. So subong number 13 siya. Si Ben Tolpo. Utod ni Erwin Tolpo nga ara sa number 4. Ali duha ka mga Tolpo ang naglagan subong. Kung hindi malutsan ni Ben Tolpo si Senator Amy Marcos sa number 13, hindi makahimo sila sa history. Kaya kung magdaog gabi si Ben Tolpo, may history sila nga tatlo ka mga Tolpo ang mga senador. It seems subong daw duwa lang, pero may mga nabilin pagidman. No, si Tolpo niyo, Ben Tolpo, abi madaog si Ben Tolpo, si Rapi Tolpo, tiara mga daan subong si Senator Rapi Tolpo. Tatlo na sila ka mga Tolpo. Number 13 na, ari pagid surprising, top 5 ba ni kada survey. Re-electionist Senator Ramon Bong Revilla Jr. na may 11,673,082. Tag of course, number 15, ari top 5 man ni, top 10 man ni sa survey. Pero subong number 16, number 15, si Makati City Mayor Abby Binay. Bata ni former Vice President Jijomar Binay. Kagutod ni outgoing Senator Nancy Binay. Si Abby Binay nga may 11,414,737 ka mga boto. Hindi pa ini final kaya as of subong lang ning aga sa tali
partial and unofficial result sang resulta sa eleksyon kahapon nga adlaw mga kakifay. Naway kalusot si former Senator Antonio Trillanes nga naglagan mayor sa Caloocan City, Metro Manila. Si Congressman Malapitan nga kontra niya. Si Malapitan nagdaog sa eleksyon sa pagka-mayor sang Caloocan City, Metro Manila. Maning kasumpong ni former Senator Antonio Trillanes. Ilugagan naton ini ang pila pa ka mga resulta sang eleksyon kapon. Si Kaki 5 Gini o yun na. Okay, gusto naton makuha ang pag-resume lang sang City Board of Canvassers sa pag-resume sang inasininga canvassing sa mga boto sa mga kandidato, of course nasyonal kag subong man sa kandidato lokal. Matapos ini, matapos na iga-proclaim na ang mga winning candidates diri sa siyudad sa Iloilo, Congresswoman Jamjam Barunda, Mayor Raisa Triñas, kag subong man si Vice Mayor elect Labla Barunda. Tala na karon dugay-dugay ha. Magabari kita sa dili ginamang madugay mga Kaki 5. Standby ka mo. Ay samtang nga nagatanaw kita sa resulta sa eleksyon sa nasyonal kag lokal. May napulo ka mga mayor sa probinsya sa Iloilo ay kontrate automatic. Isan-isan na lang kabuto ang makuha nila, iga-proklamar na sila. Ito ay kontra mo. Kinahanglan niya may buto kagid bisan isa lang. Ang iban pa gid mga update naton, iban pa nga mga balita sa pagiwat naton sa eleksyon kapon, midterm election. Ang palaman ko tanon kung amo ning sit up subong amo ning mga winable nga mga katapos sa Senado, may pending nga impeachment complaint sa kay Vice President Sara Duterte. Ako na amo ni nga sit up amo ning mga nagdalaog. Ako na ni matyaga daw hindi ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Ang balik ta dugay-dugay ha, i-check naton kay may ara kita. Okay ka, may kapi ka. May nadakpa na si Kaki 5 Toto Dids, AJ Cordoba. Ang balik naton, standby kay iban pa nga mga balita diri sa Key 5 News FM Iloilo mga Kaki 5. Standby na. K5 News FM, championing the lives of ang PCO may D3 D3 Bio. Isa ka atit akong ginalibulig sa D3 Bio. Sa tagsaka pagpilaw sa adlaw ko ang kitapos ibabaw. D3 Bio ang D3 yung may PCO yung may D3 importante nag-aulog ang free radical neutralized super LED at 1.3 million RFU score sa talagsang sa antioxidant likawan ang aplikasyon ng Banatiya DTX 500 Pagila ng mga luha, ipatang ng problema, magkamagkamag sa maguna paglaon. Wala sa maya ay isan ng man kabutlay. Wala sa maya ay isan ng man kalugay.
sinilipiyado ako ni Dr. Milby before ko na-met si Doc almost a decade ago. Wala sa ako sa clear na sa life ko. Dali ko na dali ko na-achieve ang kakay na gusto ko. Dali ko na-achieve comfortable life. Dami ko na-achieve sa mga pagkilaw. There were times that I really want to give up. I really nagpapasis ako ng trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkakila sa tao na magsalit sa ako. Paghihinaan, magdaliwa lang, pero tuloy na. Magdaliwa sa Ugod nga magkapunay at ang nga masarangan ang tanan nga kasuko paluhan na sa kalipay wala sang maya ay isang anong magkabulay wala sang maya ay isang anong magkabulay Sa naaman ng Timon, ang Diyos mapalos. Ako sa K5 Manilin Kabarawan, bukod mas pinala bilang Manilay. Halos 4 katuig na ako na nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nito. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM kung aking Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalik sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunhan. Tugtog isang kaadlaw na bayuan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyon kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangabudlay ko. Salamat din Dr. Miloy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapanunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalagdan. Mga katipay, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagya sa sunod sa mga katugin. Kabudlay, kalipay, kag mga habilig nga kita, padayon na mga umpong bukod wala sa bayakay, bisan handa ang palangga sa bisyo hindi magkulang may kaparagit sa inyo kampiyon kag sincero mahina ng mga luha di bata ng problema magkaroon kag pag-ibon sa pagsinang paglao. In behalf ng K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, na dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagdinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa tira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021
naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linwood. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahalaga makako and that instrument gamit niya is our boss, Dr. Linwood. Rako nga mga lessons nga ako na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhit na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag na serbisyo publiko sa pagpanguna sa ating nga CEO Dr. Linwood. May mga pagbilaw, may mga kasakit man, pero wala sa bayaay, anuman kadugay, wala sa bayaay, anuman kabudlay. Na magkapunay at hindi na masarangan ang tanan nga kasundo baluhan na sa kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expecta ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko sunod. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expecta. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya. Meet tight deadlines and work under pressure with exceptional writing and editing skills, emphasizing accuracy, clarity, and engagement. Strong attention to detail and the ability to fact-check content. Must have knowledge of digital media platforms and social media trends. Able to adapt writing style for different types of stories and with strong organizational and time management skills. Send your CV or resume to careers.k5newsfm@gmail.com. Be a part of the most trusted and fastest growing News FM network in the country. Apply na ka K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps diri sa K5 News FM Iloilo. Aton sini nga pagpangalagad subong aga. Musta ka mo da mga nagpustahan ay? Diri kali sa syudad sa Iloilo may nagpustahan ay diyo.
May mga nagposta. Ang iban, para lang nga makaposta, kag makatinikal, kag makasugid, nga mamusta, sa Vice Mayor, Blang Pedro, sa Vice Mayor. Ay, ang mga tikalon, Blang, ang mga barangay kapitan, kag iban sa mga former barangay kapitan. May nabalaan kita nga sa una, barangay kapitan. Pagtapos term niya, naglagan sa barangay Kagawad, perde. Tingala ko man nga naglasay ang pansit mulo kay. Lang ulam sa 250,000 para magposta para kay Ganson. Di kayo na perde. Kani doble bukol. Abi kayo daw ka mga katikalon sa inyo. Mga angkat ka mo posta katapusan. Amo na yung natabo sa syudad si Iloilo. Ang mga tao nga malapit sa administrasyon nagpangangkat mapusta sa Vice Mayor. Tiban matikal nga may isa to nagtikal to nga isa ka negosyante. Na may 3 million kuno nga pusta. Lapit man sa administrasyon. Tikindalaan sa 3 million. 2 million lang gali ang ila kwarta. May pustahan sila. Tapos naman daog naman sila Blabarunda. Tikabi ang 2 bilyon. Nagpadugang pagay mga tikalon pagid mo. May nanghulam pagid kuno 250,000 nga former barangay kapitan. Kag tama ka tikalon. Posta niya kuno kay Ganson sa tinaperde kundi ginhulaman niya patong nga kwarta. Ambal sa mga kilala ko niya tingala ko man nga naglasay ang pansit mulo kay. Grabe kay mga katikalon ko sa inyo. May mga bagay nga may katapusan gidang tanan. Ako nara ka ganin sa poder, ara kas babaw, ini kasagad ka tinikal. Hindi ka mang palapaw sa istorya nga daw kamo na lang ang tanan nga hari. Kay gintapas ka mo kundi ibanding ka pala munggo kundi makuha sang ibayad sa ilang nga ginhulam. May isa man nga nagpusta. Gintawgan na sa sangin pustahan niya kay nadeposito na. Ay pagani ma-proclaim. Proclaim na dugay-dugay Amo na bla kung sobra ka katikalon bla kang palasugid. Damo na mong ansubong nga mga tikalon diri sa syudad si Iloilo. Ang katangkat mo pusta. Ang mga nagpusta lang yan, ang mga tikalon bla. Ang nagpusta may labot na iban yung mga tubong-tubong na kung ano na. Aton diyan mga tikalon nga nagpusta. Manghulang mong kwarta, pusta nyo kayo na perde. Kung doble bukol. Way ka mo anay na mangkot sabi sa kay Paribatoy. Damo na perde daw. Kag amo ning mga nagla-perde, amo pa ning sagad ka tinikal. Amo nang ginahambal naton nga kung ara ka si poder hindi ka mo magtinikal, sinuplado kag tikalon pasugid. Di kay naperde ko ni daw namungan ka mo. Daw nahuloga daw gintakpan ka mo sang langit. Simple lang mula. Sabagay ni kilala mo ning mga tikalon na din nga mga taga-syudad sa Iloilo mo. Ginkol sila, abi na lawg-lahog lang. May isaman ka nagambal. May isaman kuno ka milyon. Tigin pagitaan sa kilala ko 1 milyon dalaya sa SM City. Kalayo pa gani kasingkit nga why na to kay ginbawi na nila. Kundi kaladawan. May mga taong bulag. Amo na mga senaryo kang mga nagkalanabo antes sa eleksyon kay madamo nagatikal. Damo ang mga tikalon panghangkat pa posta. Ti ang mga mahipos mo lang yung kag naka-insindi kag kabalo sa sitwasyon ginkol. Ti kundi palamukol sila subong. Basta hindi pwede man ang pustahan ay pero napustahan ay sila. May mga nagkalanabo dire. Ang ako na niya at kilala ko man tong nagdaog may porsyento lang ko to guro. Ay malipayon ni mga kilala ko nimo. Mga kilala ko bla, kada ka pamati subong malipayon gid kay nagdalaog sila. Oras aton nga pagpangalagad las 11:44 na. Arya hindi niya tinikal ng istorya ha, sigurado ginaya. Kapamati ginaya sa K5 News FM Iloilo kag nadakpan gid sa aktual on the spot ka nagpamati.
Iniya, wine sugid. Pag padakop sa imo nga nadakpan ka, hatag dayon isa ka box ang DTX Coffee Mix. Imulat kang iyong mga mata kay sarap ng... Arya ini tinikal pareho kay former kapitan, tapos term niya dagan sa Kagawad perde. At kalon nga nagwanglam ako no 250,000 para ipostate karon kay perde. No, nakadto pagin sila kuno sa isa ka hotel to. Nga dala kuno nila kwarta na iposta. Galing kay TY sila ginbatuan kay mga kutaw-kutaw itsuran la, da hindi sila mapatihan. Hindi bla boss. Basta ako malipayon lang kuya. Kay lipay-lipay lang tayo kag good vibes tayo mo kabati kita sa mga istorya nga eh. Ito ikoy kadlaw. Kay ang mga tikalon nasumpo gid ang ilang mga pagkatikalon. Lalo na kung ika'y gising. Dugakan tani karon para may kulukad lawan mata sa mga resulta. Aras ito to dids. Are wa ini niya tinikal sigurado niya pag dakop ni simo tagaan kay isa ka box ng kape kaya to dids musta ka na? Yes, kakita dyan. Malipayon ka man. Malipayon ka man. Siyempre, malipayon kita kakita dyan kay successful ang aton election coverage. Okay. Kag successful yan may kapamating niya sa ato, no? Yes, correct, kakita dyan. Pero kay mo yan ang posta. Wala ko yung nagpusta kakita dyan. Ipusta ko dahil bakal ko na lang. Wala mo ko, why kay mo nagpusta, may kwarta ka man. Balo ko nga damo man sinuptan mo sa bangko. Kali kay hindi kay mo yung tikalon. Oo. Hindi mo lang, mga tikalon lang. Grabe ang pustanay mo. Matunaw ka mo. Hindi ka na perde. Amo na gani kakita dyan, ang balanon blanga. Wala pa gani mabuto ang itlog, nag-iisip ka doon. Oo, gani. Bal ni matsukulit niya, insakto. Mga tikalon, sura nila daw batiis. Kumo. Basta kuya, malipayon lang kuya. Bala, kamu daya. Di ba kaki 5 AJ? Yes, correct kakita dyan. Dapat malipayon. Pero may mga tayo malipayon. Bisan ako lang, isa kakadlaw mo kuya mo. Basta resulta seleksyon, malipayon ng kuya. Pareho kita kakita dyan. Okay. Pero mas malipayon kita kakita dyan, no? Kaysa naman ka nagapamati sa aton ang natagaan naton sa kampiyon nga kape ni Doc Ramil Uy. Nga on the spot yun na nagapamati kakita dyan. Nakibot yan si tatay kanina. Mukha nagtulog-tulog siya. Nagalibot kita. Ginkibot naton siya. Nangayo lang kita galing dahil sorry. Pero bisan kibot mo siya, nakabugtaw siya, ginpukaw mo sa proti, isa ka box ang kape, kag luwas na, abay kupon pagid. Isa pagid ka kupon, kaya nagagamit siya sa DTX Coffee Mix pagid ka kita dyan. Kaya ka kupon da yun. Kampiyon eh. Daog na sa kwarta. Ariya, hindi niya tinikal. Oo. Hindi niya palapaw. May tupa niya, matag kami yung premyo. Oo. Hindi bla? So, kakita dyan, para bala nila nga hindi tinikal ang papremyo nga ginapangatag. Hindi. Luwas na yung papremyo nga hindi na tinikal, no? Pero ang pamati sa radyo, hindi, at least na video mo. Oo. Ari pagid hindi niya tinikal, ha? Pero may proof kita, ya? Kabalo kang naglasay ng pansit mulo? Kulang sa asin? Nga naglasay. Natunaw ang asin? Hindi, nabuhin, imbis itani, ibakal yung pasang panakot sang pansit mulo, ginpusta yan ay. Ay, kaladawan sila, Kaki 5 AJ? Yes, kaki 5 dyan. Ariya. Hindi ko din itinikal. Kaya nga, on the spot nato nga nadakpan kaki 5 dyan si Sir James Hondolero sa Zone 6, Barangay Montinula, Haro kaki 5 dyan. Hindi ang resibo, ang resibo. Hindi ang resibo. Hindi ang resibo, blang nga patimaan nga nadakpan. On the spot siyang gagapamati. Aragin ko natin dira. Ara na. Abi, pamatian ta. Ari personal. Okay mga kaki-5, good morning. So personal gid naton nga nalabayan diri no kag naagyan. Isa ka tindahan sa Barangay Montinula nga nagapamatigid sa K5 News FM. Tulog si lolo mo ga? Tatay, may umaga sa K5 Takpan tagid ikaw nga nagapamati sa K5. Pasensya gid tatay. Tatay, good morning. Magluwas mo sini oras ano kapag oras ga sa may magapamati sa K5.
Sige, sige. Tatay, pwede ka lang diri ka kwan ka lapit-lapit may premyo ikaw ngay ikaw akong personal nga nadakpan nga nagapamati sa K5. Tibalaan mo na dira tay nga ang K5 nyo sa FM Iloilo kung madakpan kami ara ka sa premyo. Oh. So tatay kinagapamati ka sa K5, okay ka, may kape ka sa K5 nyo sa FM Iloilo. Ano mambal mo kay Doc Ramil Oy kag sa K5 kay ikaw nakabaton di sa isa ka box nga Detect Scoopy Mix? Salamat. Ano? Kapamintaman may Gabi mga kaingod mo dire ang wala pa nagapamati sa K5, abi ang daha sila para sila makabaton man sa papremyo nga ginapangatag ni Doc Ramil Oy. Mga kapitbahay magpamati mo sa K5 i-frame para doble ang gabi. Abil man sang Detect Scoopy Mix. Di sa mga produkto ni Doc Ramil tay, ano din ginagamit mo para sa D3 Bio, DTX 500, may TC, DTX Scoopy Mix. Ay, masama happy pa sa mga dito sa Medaram sa Strata mo lang. Amo na ginagamit mo DTX Scoopy Mix. Ano pangalan mo ganito tay? Si James. James Hondonero. Sige tatay, thank you so much guys sa padayon nga pagpamati sa K5 News FM Iloilo kag paggamit sang DTX Scoopy Mix nga produkto di kalidad ni Doc Ramil Oy. God bless. Yan, ito yung tinikal. Sigurado nga may isa ka box ang DTX Coffee Mix Healthy Coffee. May dua pa ka kupon. May tsansa sa mga daog sang cash kag appliances. Yes, correct yun, kakipag dyan. Kag ang background sang imo nga video to, gapamati ito sa drama. Drama? Oo, amo na iya. Tinabi kay si hindi niya tinikal nga may gapamati sa aton. Bisan mambal ka nga mayong agal na sa nagapamati na nga kanamo-damo, pero ariya aktual may video. But silingon nga hindi palapaw nga istorya, hindi pang into, hindi pang tinikal. Kagod the spot kidya kakipag dyan. Yeah. Kampiyon? Kampiyon ah. No, importante may gapamati on the spot. Yes, correct kakipag dyan. Mga kandidato mo nagdalaog? So, 30% lang. 30? Ako may perdi man. May daog man. Natural na ah. Oo. Kay gimbutang ganin ang eleksyon para may pilihan man na tamo kakipag dyan. Amo na sa eleksyon, may daog, may perdi. Kung permi ka gadaog, may tsansag na yung maperde ka. Kung permi ka lang perde, may tsansag na magdaog ka. Kag eleksyon maniguro sa ibanda, nga mga kunara ka sa poder bla, be humble ka lang, simple lang. Ilugan niyo bla si Congresswoman Jam-Jam Barundao, kita mo nagdaog sa Gyapon. Kay simple, way hangin, way gatikal bla. Pero serbisyo sa tao, ara. Way gapangakig, way gapang pamuyayaw. Bisang nabuyayaw siya niya eh. Babay, ilan na sila pangamuyuan tala na sila. Ang mga depensor, tanawa bla. Ang mga depensor halin sa tatay nila, kay Junior, kay Nonoy Loren Sabong, may nabatian kang pamuyayaw, pang panangakig, kay wala. Kita mo ay sa may nagakontra sila. Paniya, kung narakas poder, dapat way kasang hangin. Bot silingon way hangin ulo mo, may paaris poder, ano kagidbla. Kay ti, lain na kung narakas babaw, kag mahulog ka, sakit na. Kakipay ba? Kung taas, lagpok mo kakipay dyan. Amo gina. Salamat kina. Sige kakipay dyan, no? Ining balita, no? Ginadulungin sinyo sa kaluan sa DTX Coffee Mix, nakakapi ka na naka-detox ka pa. Nagikan diri sa Barangay Muntinula Haro, ni si kakipay BG Cordova para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Madamo kanya salamat sa report ni K5 AJ Cordova. Totoo dids. Nami man niya kay Matso kulit kay Padulong Paburakay lang saya no. Abamati sila subong pagadto sila sa Boracay via 88.7 FM Carstereo. Te daog ah. Nagawa mo na ba? Bisan hindi ka kita kandidato pero te pa matyagan tas kaugalingon ta daog kita. Kalagan ng kali sa paa, imulat na resulta bla sang mga senador kag damo mga big time nga mga politiko nagkalaperde. Si Gobernador Gwen Garcia sang Cebu perde sang Baguhan. Si Senator Cynthia Villar sang Las Piñas perde.
Kagiban pagid nga mga nagkarapirde. Bata ni Maruha sa First District sa Capiz, perde man. Sino ang mapating maperde ni Slaman? May mga tao. Amo na nga may mga bagay. Sariling kamay at paa. Nga may daog, may perde. May tinatay. Amo gani na nga ginapili. Oras ato niya pagpangalagad, las 11:55 na. Mabalik kita dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert. Kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we will continue this song the path towards a better, more important, and better The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. Congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to go as to where our makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito. Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at
pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan, naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong... Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, mahigit 300 na voting machine sa bansa na italang pumalya kahapon ng halalan. Samantala, mga bagong opisyal ng Olongapo City proklamado na. Mahigit kalahating libong botante sa Antique boboto pa lamang ngayong araw dahil sa kakulangan ng balota kahapon ng eleksyon. Vice President Sara Duterte nakahanda na sa impeachment trial. Samantala, explosive eruption sa Bulkang Kanlaon na naitala kahapon. Polo watchers na tumulong mag-shade ng balota kakasuhan. Eleksyon sa Western Visayas naging mapayapa. Lalaki naman sugatan sa pamamarila sa Negros Oriental. At peace and order, gayon din ilegal na droga tututukan ng halal na opisyal sa Leyte. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, mahigit 300 automated counting machines o ACMs ang iniulat ng Commission on Elections o COMELEC na nagkaaberya sa kasagsagan ng pagdaraos ng May 12 midterm elections kahapon. Sa isang pulong balitaan na sinabi ni COMELEC Chairman Georgia Erwin Garcia na nasa 311 ACMs ang nagkaaberya katatapos na halalan. Pagdating naman na anya sa mga natanggap nilang ulat hinggil sa hindi pagtutugma ng mga resibo mula sa balota ng mga botante, sinabi ni Garcia na wala pa silang matibay na ebidensya. Samantala, tiniyak naman niya na kaagad nilang pinalitan ang mga naturang nagkaaberyang ACMs para mas mapabilis ang pagdaraos ng halalan 2025. Network News. Mighty C Network News.
Samantala, mga bagong opisyal ng Olongapo City, proklamado na ang kampyon. Balitang yan, hati di kay K5 Angelo Turno. Matapos ang halos isang buong araw na botohan para sa 2025 midterm election, ay ipinuklara na kahapon, Mayo 12, ang mga bagong halal na opisyal ng lungsod ng Olongapo. Kinilala pa ring City Mayor ng lungsod sa pangatlong pagkakataon ang incumbent na si Attorney Roland Paulino Jr. na nakakuha naman ng 35,179 votes. Habang kinilala naman bilang bagong Vice Mayor ng lungsod si Councilor K. Ann Legaspi, kung saan ay nakakuha naman ito ng 39,304 votes. Sa mga konsehal naman ng bayan ay pasok bilang ika-10 pwesto si Jack Gardon, pang-siyam naman si Councilor Ying Anonat, si Kapitan Angelito G. Baloy naman ay pang-8, pang-7 naman sa listahan ang nagbabalik na konsehal BJ Cajudo, pang-6 naman si Konsehala Tet Marzan, pang-5 naman si Councilor Attorney Noel Atienza, si Konsehal Rodolfo Catalogan Sr. ay pang-4 naman sa listahan, habang pangatlo naman ang dating number 1 City Councilor na si Councilor Tata Paulino. Pangalawa naman si Konsehal Bik Magsaysay at nangunguna naman si Konsehal Jimel Kunghun Escalona. Ang proklamasyon sa mga bagong halal na opisyal ng lungsod ay pinangunahan ni na Comelec Officer 3 Maria Luisa Lumanlan, DepEd Olongapo Superintendent Imelda Macaspac at City Prosecutor Charlie Yap. At ito si K5 Angelo Turno para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, mahigit kalahating libong botante sa Antique boboto pa lamang ngayong araw dahil sa kakulangan ng balota kahapon ng eleksyon. Balitang hatid sa atin ni K5 Family Palano. Boboto ngayong araw ng Martes, May 13, 2025 ang 517 na mga botante mula sa Barangay Imba, Kaluya matapos na nagkulang ang mga balota sa araw ng eleksyon May 12, 2025. Ito ang pinahayag ni Attorney Will Arsenio, Acting Assistant Regional Director at Provincial Election Supervisor sa isang media interview. Dahil dito, nag-request ang Comelec sa Central Office ng bagong mga imprenta ng balota. Ayon kay Arsenio, ang contingency ng komisyon ay ang pag-transfer ng mga botante sa ibang barangay, ngunit hindi sila pumayag at gusto lamang nila bumoto sa kanilang lugar. Nakipag-ugnayan na rin ang Comelec sa PCG at may barko na rin na nakahanda para mag-deliver papunta sa isla ng Kaluya. Maliban sa isla ng Kaluya, nagkulang din ang mga balota sa Barangay Simbola, Kulasi na may 47 lacking ballots, Barangay Hinalina, Lawaan na may 25 lacking ballots, Barangay 7 San Jose na may 62 na mga lacking ballots, Barangay Mabini, Sibalom na may 89 lacking ballots, at Barangay Lawigan, Tobias Fournier na may 20 lacking ballots, ngunit nilipat sila sa ibang presinto para bumoto. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, tiniyak naman ni Vice President Sara Duterte na handa na siya para sa kanyang napipintong impeachment trial anuman ang kahihinatnan nito. Ang payag ay ginawa ni VP Sara sa isang panayam matapos siyang bumoto para sa 2025 national and local elections sa Davao City kahapon. Anya, ipinauubayan na niya sa kanyang mga abogado ang lahat ng paghahanda para sa kanyang impeachment case sa Senado. Base sa inisyal na timetable na inilabas ni Senate President Francis Escudero, itinakda ang tentative na pagsisimula para sa impeachment trial ni VP Sara sa July 30. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Explosive eruption sa Bulkang Canlaon na naitala kahapon. Ang detalye ng balitang yan, hati di K5 Sunshine Lacson. Muling naitala ang isang explosive eruption o malakas na pagsabog sa Canlaon Volcano alas 2:55 ng madaling araw Martes, Mayo 13. Bago ang insidente, naitala ang 72 beses na mga pagyanig sa bulkan sa loob ng 24 oras o noong araw mismo ng eleksyon. Naganap naman ang pagsabog habang malakas ang ulan sa mga lugar sa paligid ng Mount Canlaon at naghihintay ang mga botante na maiproklama na
na ang mga nanalong kandidato sa probinsya. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, isang moderate explosion lamang ang naganap sa bulkan Martes ng madaling araw, ngunit namataan ang paglabas ng lava sa crater ng bulkan. Dahil sa naganap na explosive eruption, muling nabalot ng makapal na abo ang mga kalsada at kabahayan sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Bago, La Carlota at La Castillana sa probinsya ng Negros Occidental. Nananatili pa rin sa level 3 ang alert level sa Bulkan Canlaon ngayong umaga. Umabot naman sa 180 ang naitalang volcanic earthquakes ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Canlaon Volcano base sa datos na inilabas ng ahensya ngayong Martes ng umaga. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din mga K5, sinibak na at mahaharap pa sa kaso ang mga election watchers na naaktuhan sa isang video na nagsishade ng balota ng mga botante sa isang polling precinct sa Abra sa kasagsagan ng halalan kahapon. Nakarating sa kaalaman ni Garcia ang isang Facebook video kung saan makikita ang dalawang election watchers na isang lalaki at babae habang nagsishade ng balota ng mga botante. Nag-viral na video na nagpinaskila sa Facebook na isang Joya Bernos, maririnig ang isang babae na nagre-report hinggil sa insidente. Kahit na nagre-report ng babae ay at ibinibidyo pa ito, ang insidente ay tuloy pa rin umano ang mga naturang polo watchers sa pag-shade ng balota ng mga botante. Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Eleksyon sa Western Visayas naging mapayapa. Ang kampiyon na balitang yan, hati ni K5 Kim Kaluyo. Naging generally peaceful ang isinagawang May 12, 2025 midterm election sa buong Western Visayas. Ayon kay Police Regional Office o PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis, wala silang na-record na insidente o gulo na maiuugnay sa eleksyon. Samantala, nananatili ngayon ang mga kapulisan sa lugar kung saan sila na-deploy upang masiguro ang safety ng lahat. Ipinaalala naman ng PRO6 sa publiko na hindi pa tapos ang security coverage. Sa kabilang dako, binabati naman ng K5 News FM family si K5 Ray Espeha Umalay, ang area manager ng K5 News FM Panay, nakabilang sa mga nanalong sangguniang bayan member sa Pototan, Iloilo. K5 Ray, congratulations! At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din isang lalaki sugatan naman sa pamamarila sa Negros Oriental. Ang detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Shara Humilio. Nasugatan ang isang lalaki matapos barilin sa Barangay Kabangahan Bar ng Chateau Negros Oriental noong Lunes ng hapon. Sa paunang ulat mula sa Negros Oriental Police Provincial Office kung Norpo, sinabi ng insidente na pamamarila ay nangyari bandang alas 5:11 ng hapon sa liblib na barangay. Ang biktima na nakilala bilang si Chedolo Gadingan, 53 anyos, residente ng Barangay Kabangahan, ay sinasabing binaril ni Marlon Baco na kilala rin bilang Galo Arellano at Ariel Asenyas hindi pa tiyak na dahilan. Ang biktima ay nagtamo ng sugat mula sa bala sa kanyang binti. Tumakas naman ang suspect sa kanyang itim at puting XRM na motorsiklo. Si Lieutenant Stephen Polinar, tagapagsalita ng Norpo, ay nagsabi ng mga investigador ng pulisya ay titingnan kung ang insidente na pamamaril ay may kaugnayan sa nangyaring halalan. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News.
Samantala, peace and order at iligal na droga tututukan ng halal na opisyal sa Leyte. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5, Jaime Gravador. Iprinoklaman ng bagong alkalde ng Albuera, Leyte si Mayor-elect Kerwin Espinosa sa katatapos lang na bilangan ng boto sa lugar. Alas 7 ng umaga ngayong araw ng Martes, Mayo 13 taong kasalukuyan. Si Espinosa ay nakakuha ng malaking lamang ng boto at tinalo ang malaking kalaban nito para sa mayoralty position na sina incumbent Mayor Sixto de la Victoria at former board member ng 4th District ng Leyte na si board member Vincent Rama. Ayon sa paunang pahayag ni Espinosa sa media, nabibigyang pansin niya ang problema ng katahimikan at kaayusan ng Albuera, lalong-lalo na ang illegal na droga. Ang unahin ko ang peace and order at ang bigyan ng solusyon ang droga dito sa Albuera. Linisin namin ang droga dito sa aming lungsod. Zero tolerance sa amin ang droga. Inulit namang pagsambit ni Espinosa na hindi siya drug lord at isa rin lang daw siya sa mga biktima ng war on drugs. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Jaime Gravador para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan dito sa lungsod ng Tacloban sa buong silangang Visayas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nanawagan si Pope Leo XIV para sa pagpapalaya ng mga inarestong mamamahayag at pinahahalagahan ang kahalagahan ng malaya at makatarungang pamamahayag. Ibinahagi pa ng Pope ang kanyang pakikipagdalamhati sa mga mamamahayag na nakakulong dahil sa kanilang pagsisikap na maghatid lamang ng katotohanan. Binanggit niya ang kabayanihan ng mga mamamahayag na siyang nag-uulat ng mga digmaan sa kabila ng panganib sa kanilang buhay at nagpaalala ang mga bansa na ang tanging mga taong may sapat na impormasyon lamang ang makakapagdesisyon ng kalayaan. Network News. Mighty C Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Antique, antabayan na ng pagbabalik ni K5 Reynard Barcelona Apostol sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Ang oras sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa DTX 500 di superior antioxidant para malikawan naton ang mga kamamatay nga cancer. Mag DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan naton ang pagtaas sa aton sini nga blood sugar. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw para mahamok ang atong katulugon kun gabi. Para malikawan naton ang insomnia, magtumar kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. At para makontrol ang ato sininga diabetes, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kag malikawan naton ang makamamatay nga cancer, magtumar kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado.
Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Ara na si ka-K5 Karen. Check nato ni Dugay-Dugay kay kung kumusta ang assessment sa aton sini nga Philippine National Police sa giniwat nga national kag local election kahapon dire sa Bilong nga Region 6. Daway man sang reported yun nga nagkalanabo, no? Unlike sa mga nagliligad nga mga tinuig to, may mga gintiro, may mga ginpang lutang nga politically motivated yung mga kaso bla, no? Sa subong daw tawhay na kay madasig ang mga reklamo parte sa vote buying, ara lang sa Facebook. Waay na ini na naton mabatian nga nagreklamo sila. Bot silingon nga daw ang ining mga vote buying nga illegal ini kay isa ini ka election offense. Daw ginatolerar na subong sang mga pamuluyo. Kay gusto nila nga makakuha sa kwarta. With all due respect iya sa iba na. Nga waya ka pabakal sa buto nila, no? Pero amo ni ko sang tama ka lapnagon ang vote buying pero way sa minadakpan kay way man sa may nagreklamo. Di ko ni ikaw abi mareklamo da kasuhay pa ikaw pang kaluluoy sa kadlaw. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. O kagang mga insidente sa mga nagliligad yang mga eleksyon, may mga ginlutang ang mga supporters, may mga kung ano da, subong way. Way kita sang nakita nga magamo no klabanan sa mga reklamo kahapon ang automated teller machine. Hindi makabaton o kung nagamalpangsyon. Hindi makabasa sa mga baluta nga ginagulo sa ila. Ang mga naperde nga mga kandidato nga reklamo kay kuno nagpamakalang kontra. Ati balaan nyo nagin niya muna. Eleksyon subong kinahanglan may kwarta kagin mo. Tinabungos nga kwarta na tago mo para sa eleksyon. Importante na nga dapat respetuhon naton ang resulta sa eleksyon kay amo ini ang desisyon sang majority nga mga pamuluyo nga nagboto sa mga nagdalaog sa nagkahapon nga eleksyon na. Ang ila sini nga term of office sa mga newly elected officials magasugod naman sa June 30 alas 12:01 sang hapon. Kag ang mga incumbent subong kung tapos ng term mo or naperde ka, ang imo sini nga term of office hasta na lang June 30 12 noon 2025. Nabi kung nagpare-elect ka naperde ka, so hasta ka pa June 30 sang udto. Kung newly elected ka or re-elected ka, ang imo sini nga term of office magasugod sa June 30 alas 12:01 sang hapon. Samtang wala pa ang report ni Kaki5 Karen Badilla, ang ining nga porson ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo, di antiviral kag antibacterial specialista. Para malikawan naton ang trangkaso hinanat sipon kag ubo, magtumar kita sang di Tribayo. Adlaw-adlaw bangod kay sa iya sini nga extra virgin coconut oil kag ginpaamanan sang vitamin D3. Kaya ang D3 Bio ginapatay niya sini. Sarap ng umaga lalo na kung ikay maayogid kay napatay niya sini ang mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites kag mga viruses sa aton sini nga lawas. D3 Bio Maluwas na nga ginapatay niya sini mga viruses nag-star ka bala sa balaon nga kag matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas ba ang imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka ba nga mga pula nga rasis nga nakatubo sa imo guya kag dugan. Dili tanan nga mga sintoma ang patimaan nga basi na denggi ka. Gani magditribayo ka.
Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides galing sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinagi sa iya sining medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sang aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo ko na dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation na marikawan sa lawas ang bleeding kung na-impiktar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbarayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang puluya, wala sang likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob ang aton sini nga mga suludlan. Kag magtumar kita sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo, gusto mo nga hindi ka magka-dengue, gusto mo nga hindi ka masakit, mag D3 Bio ka. Kaya ang D3 Bio maayo gid kontra sa mga balatian. Kag parisa naton sa Mighty C ang alkaline vitamin C. Kaya ini may mabaskog nga vitamin C. Number 1 nga vitamin C sa bilog nga Pilipinas. Kag ang Mighty C mabaskog ini kag naproteksyonan ang aton sini nga resistensya kag aton sini immune system para malayo kita sa balatian. Mighty C kag D3 Bio di kalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. Di-order mo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan. Kag available man nationwide sa mga product center ni Dr. Ramil Oy. Sa Iloilo, available diri sa siyudad sa Iloilo sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagao, ara dira sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Sa Kalinog, ara dira sa Cosmart, Kalinog, Iloilo kay sa Pasig City. Ara dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Kaya hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan nga hindi ka magbalatian. Kinagi sa pagtumar sa D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500. Kay mabudlay bulngon kung may balatian ka na. Taga-standby ng report ni Kaki5 Karen Badilla. Musta monitoring sang Philippine National Police. Kag aton sini nga mga security forces sa ginhiwat naton nga eleksyon kahapon diri sa bilog nga Region 6 Western Visayas. Si K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Karen. K5 Jan, bisan nga wala pa natapos no ang iban diri sa aton nga sa counting sa ginhiwat nga eleksyon kahapon nga adlaw K5 Jan sa pila ka mga banwa kag lugar diri sa Western Visayas. Pero based ni sa assessment sa Police Regional Office 6 o kon PRO 6 nga nangin matawhay ang ginhiwat nga piniliay kahapon nga adlaw K5 Jan kung sa diin wala sa may na record ang aton nga kapulisan nga insidente abe or kinagamo nga maangot sa eleksyon. Kag suno sa kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis ka K5 Jan nga bisan tapos na ang piniliay kag ang nangin matawhay ka K5 Jan, pero ang aton nga mga kapulisan nga ginpang deploy sa field ara sa gihapon sa mga respective areas nila ya ka K5 Jan no, kung sa diin man da sila ginpang assign kay ti ang election period hasta pa ni sa June 12 kung hindi ako magsala ka K5 dyan, no? So, amo na ang nasuno sa PRO6, lauman sa gihapon ang kapulisan naton
nga may mga ginapatigayon nga mga checkpoint operations, especially sa mga kabanwahanan nga K5 dyan, agud nga masiguro man ang safety sa tanan, bisan tapos niya ang election ka K5 dyan. Kag according man diri gani sa statement man nga ginpagawa ni PRO6 Director Brigadier General Jack Wangking, nga pag-umpisa gid sa election period sa January 12 K5 dyan, nagplastar sila yadayon sa ilang security plan para masiguro nga tiway gid sa may matabo no nga mga major incidents during election niya ka K5 dyan. Kag wala man sila sa may na-record or may na-monitor nga itawag nga private armed groups, especially dito ya sa Quinto Distrito ka K5 dyan, kag tiway man sa intelligence gathering nga may mga pamakog no sa mga kandidato naton sa siniya nga 2025 midterm elections o kung sa mga butante man naton niya ka K5 dyan. So ari pala si Colonel o kung Lieutenant Colonel Arnold Solis ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Good day everyone. Gusto naton ni palabot sa aton nga mga kauturan diri sa Western Visayas nga as of 6 a.m. May 13, 2025 ang aton nga elections diri sa aton region is generally peaceful. Wala kita sang may na record nga any incident nga makonect naton sa ginhiwat naton nga piniliay. Ang aton nga mga kapulisan ara gihapon sa mga different areas of deployment and ma-terminate lang ini kung matapos ng aton nga security coverage and ang aton nga mga law enforcement operations nagapadayon kag ang aton nga mga police visibilities in different areas para ma-ensure naton nga malinong kag matawhay gihapon ang aton nga region. And also nagapasalamat kita sa aton nga mga kauturan nga nagbinuligay para mangin isa ka malinong kag matawhay ang elections diri sa Western Visayas. Assessment, nangin matawhay ang piniliaya ka K5 dyan. Pero ang kagabi ni ka K5 dyan, samtang nagasakuay na bala sa pagbantay sa resulta sa 2025 elections diriya sa probinsya sang Iloilo, dito sa may Banwasang San Enrique ka K5 dyan, may isa dito ka barangay Kagawad, no, sa may barangay Dakal, San Enrique ka K5 dyan, nga may nabatian ni siya nga lupok, ginapatihan lupok sang pusil ka K5 dyan, no? So nananawag ni siya dayon sa may San Enrique Municipal Police Station. Kag pag-responde dito sa aton nga kapulisan sa area, ginpahayag ni sang Kagawad nga si Kagawad Sherick suno sa pag-interview naton sa kay Police Lieutenant Cristival Dalde nga ang itawag ang direksyon sa lupok nga nabatian niya ka K5 dyan, do ara na gid sa pinakapunta sang ilang barangay, kumbaga do boundary na siya bala ka K5 dyan sang Pasig City kag sang San Enrique, pero suno sa kay Lieutenant Dalde nga tama na ni siya kalayo sa Banwa kung bantaon mo ka K5 dyan, mga 18 kilometers halin dito sa may munisipyo pagadto dito sa ginatudlo nga area nga nabatian sang Kagawad kung sa diin halin ni ang paglupok ka K5 dyan, no? Pero hindi pa ni matumod kung bala lupok gid man sang pusil o kung dira ka K5 dyan, kiti may iban kita nga daan nga mga kauturan kahapon or kagabi nga pag niya bisan way pa 100% gid ka K5 dyan nga natapos, pero ang sure ball nga daog na gid ka K5 dyan, no? Ang iban nagpa-fireworks or di gani nagpalupok dira sang iban nga sa isang palupok ya ka K5 dyan. Pero according diri sa kay Lieutenant Dalde nga ti padayon ni ang ilang investigation kay posible nga gatuan man nila ang area bisan tuman ini kalayo ka K5 dyan kay ti barangay Dakal ang linupok. Yes, isa ka lupok ang nabatian sa barangay Kagawad ka K5 dyan. Ti isang lang gali kalupok, ti uyangan gid nila. Oo. Pero suno pa ni gani sa kay Lieutenant Dalde nga ti ang atong area nga ginatudlo nila ka K5 dyan, na siya blood of fire flang area na siya. Katubuhan na gid ka K5 dyan. Ang barangay Dakal ni amoning dalan bla kun halin ka sa Pasig, San Enrique, ang dalan bla pakadto sa Sara bla. Pasig Sara ron na ng barangay Dakal. Ti may nagpalupok siguro kay nagdaog na iya kandidato.
Posible ka K5 dyan, no? Kasi may Palupokit saya? Oo, they way kuno sang ila nga celebration. Hindi naman na yung gusto. Pero abi mo, matutuod lang. Natingala bla kita kung sa mga blang lubong, no? Lubong, ha? Pila na nina-obserbaran ko ka K5 Karen mo? Kasi may mga simenteryo sa mga banwa nga kung layo nga barangay, may mga gina-cluster nilang barangay bla. Kag may simenteryo, no? Iya municipal nga cemetery or private nga dira nga lubong. Kung may lubong bla, may ara iban nga nagapinalupok. Pusil gidya. Tingala gani kita nga daw ginapabayaan lang blaw. Dapat ani ni istriktohon ni ang aton sa mga kapulisan. Kay budlay lang na, okay lang na kung ay sa may maigo, o ay sa may balikan sang bala. Okay lang na kung ang nagpalupok ka pusil mo pababaw lang, balik bla sang bala bla. O kung balik sang slag sang pusil mo sa imo lang maigo nga ulo bla kakipay ka rin. Kung sa iban karon makaigo, kung hindi man mayo na. So tingala kita mo sa mga barangay bla, maglubong ka pinalupok pusil. Delikado. I-follow up na may K5 dyan, no? Sa kay IPO spokesperson, Major Aranyo. Actually, wala siya natapos interview, wala lang gidugay. Pero itawagan pa siya liwat regarding sa amo naman na iyang issue. Hindi, sa some other time naman. Kaya hindi man urgent kin, no? Kasi kung mga pamangkot, talas plakadlaw, blabat. Amo na may mga lubong-lubong sa mga barangay nga simenteryo, bla, may nagapinalupok pusil. Delikado na. Kay ilan mga palupok kid mo. Ihibi lang di bla? Oo. Ikaw gani ginahibi mo lang, no? Gahipos lang po gawin contact. Pero ang Balsang Police Regional Office 6 sa election kapon generally peaceful. Yes, K5 dyan. Why gid man, no? Why gid man ang reklamo nga vote buying daw ara man lang sa Facebook gani. Ang dirigani K5 dyan, no, bago lang ni natapos interview si Major Aranyo, ang sa ilang initial record, diri may 15 sila ka reports nga nabaton, angot ni sa vote buying, pero kalabanan, diri K5 dyan, wala siyang mapag-on nga ebidensya. Kag ano, bladog yung generalize nila K5 dyan ng area, amo na nga hindi pasipot kung sa diin ni nga banwa K5 dyan. Kagwa ni, budlay man nga ikaw imo, ma-report ka may vote buying, di? Wala mo ang mga kumilik ni, ini man na sila mag-action na kuha isang formal nga complaint lang, kagwa isang ebidensya. Kaya wala mo ang vote buying nga ginatawag, hindi lang na sila nga sa labton sang nagbakal o kung nag-buy sang vote, no? Sa labton man ina, sang ginbaton, sang ginbakal. O kung baton mo, may violation ka man, election offense man na. Duwa ka mo ang nagbakal kag ang nagbaton, sang bakal. Correct. Duwagin. Kung ikaw ang nagbaton, ma-file ka kaso? Amo na ang sitwasyon lang amo ni nga halin pa siyang una tubtob subong doay kita sang nabatian nga convicted siya bangod sa kaso sang vote buying K5 Karen. Yes, correct K5 dyan. So far amo na ang sa subong assessment sa PRO6 nga matauhay kag bisan nga may mga nabaton sila yung reports sa vote buying, pero ang i-investigate pa nila K5 dyan kag dapat may mapag-on gid nga ebidensya kag ang sa Comelec Ganba naman niya K5 dyan according sa itaton nga kapulisante. So far why naman sila sa may nagkaladakpan ang Comelec Ganba hasta pa ni sa June 11 mo? Yes. June 11, 12 midnight ang aton sining Comelec Ganban. So, mga pilatanan ka tawo ang mga nagladakpan sa Comelec Ganban, may record ka na? Ang sa inisya, ang tong latest to naton nga nauyatan sa sinalikdan K5 dyan, mga 80, ginabanta. 80, yes, K5 dyan. Okay. Salamat yun K5 Karen, pero by the way, happy ka man sa result sa eleksyon kapon? Happy especially nga ang aton nga AM na daog. Kamo ganina, congratulate kita ginapabot naton ang victory party. Ay gani, banya ko naman paburakay. Kaya gisa pa. Ano paburakay ta? Banya ko naman paburakay pero basta amo tay lang. Pwede man. Bisan di man Boracay kung bisan lapit lang di aral sa mga San Joaquin bla para lapit. Okay, K5 dyan. Kasi siyempre damo man may na alipay man sa resulta pag national sa K5 dyan nga result. Iti si Bam Aquino nagdaog K5 dyan. Siya gini ang sa likod ng free tuition. Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Rodante Marcolita.
Why bla sa ara sila sa winning circle pero why sila kasulod sa top 5, top 3. Ang mga ara sa top 3, top 5, top 10, top 12, ang iba nagkalapirde. Oo. Pero from the start, ang mga nagkalapirde ng mga senador, paghalin pagsugod sa matapos, ako yung mapatig ko nga si Tolentino kag si Abalos mo perde mo. Kaya nga, ang kay Tolentino na incumbent senator perde sa re-eleksyon. Amo man na si Senator Bong Revilla o delikado man? Kaki 5 ka rin? Pero at least, no, ang mga iba naton yung mga senator nga nagdala o ginablang may mihura gid ang publiko sa ila kaki 5 dyan. Mayroon ka ng gambal nga nagkakabit-kabit si Lito Lapid. Pero subong si Lito Lapid daw number 11 na. Nakasunod pa. Number 11, number 12 si Senator Aimee Marcos. So niya kung mag number 12 si Lito Lapid kaya kasunod na si Bintolpo mo. Kung si Bintolpo daw kanblan niya si pwedeng si Bintolpo lang hindi lang si Lito Lapid. Tiyan mo galing kaya muna yung resulta sa eleksyon. Sa 2028 naman naga naman kumuliwat Kada 3 tuig ni. Gani, hindi pa man yung katapusan. Hindi pa man maguba ang kalibutan Gabay pa hindi lang danay. Kada eleksyon dagan ka mo. Kada eleksyon dagan ka mo. Amo gani? Sige, kaki 5 sige. Oo. Happy ka? Happy, Gil. Okay. Gusto ko happy ka. Ang mali kilala mo. Sige. Happy. Basta happy ka, Oo, happy, Gil. Ayos? Ayos, Gil. Ano? Basta happy ka. Happy, Gil. Sige. Ang ini nga balita, ang inadulong sinyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nilawas, mga sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Ramilo Palek, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki5 Karen Badilla. Magabalik kita pagkatapos kinamang sinistandby na mga Kaki5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagila ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhod sa bagong paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangilitiyado ako ni Dr. Ramil. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan.
nga magkaptanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang bayay, bisan anong magkabudlay. Wala sang bayay, bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mabalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakop na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magakumpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman kanila. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Linuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhit na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Linuy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, akong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM. Balik kita sa ato niya pagpangalagad ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Malikawan naton ang makamamatay nga kanser kung nakatumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 ang maayugit kay may pinakamataas nga antioxidant unit, 1.3 million ORAC units ang DTX 500. Ang sarcoma, isa sa mga rare kung tumalagsahon nga sa isang kanser apang ini isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara ikaw sa late stage. Duha ka klase sa sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% ang nakatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga faktor sa kagapataas sang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig ka pag-ubag o sang parte sang lawas, genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o pag-ubag sang tiil, kamot, balikawang likod, tiyan, hindi magihong nga joint, tinaling ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason na. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser, mag DTX 500 kag vitamin C kada adlaw. Puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang vitamin C naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities agod patyon ang mga guba nga mga selula sang lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, mag DTX 500 kag vitamin C adlaw-adlaw. Kay sigurado nga healthy kita mga kakifay. Ang DTX 500 kang vitamin C di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Available in nationwide. I-order nyo lang sa Shopee o kung sa Lazada, idulong sa Shopee kag Lazada sa inyo sini mga puluyan. Available man sa mga suki nyo nga mga butika sa inyo lugar kag sa mga product center ni Dr. Ramil Oy sa siyudad sa Iloilo. Ara sa Iloilo Street kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagaw, ara sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Sa Kalinog, ara sa Costmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Pasig City, ara sa Salvation Street, Pasig City. Ang bali ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapusponggan, hindi ka magbalatian, pero mapusponggan, hindi ka magbalatian para kag magtumar ikaw sang DTX 500 vitamin C kag D3 adlaw-adlaw. Kay mabudlay bulngon kon nagabalatian ka na. Mga pikita na DTX Coffee Mix, healthy coffee ini. Amo ning kape nga kon makahigop ikaw sa mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasiling ikaw nga namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee.
Na satisfy ang kagalingon mo nga nakakapika, nakadabuli ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix sa healthy coffee, nakakapika na, nakadetox ka pa. DTX Coffee Mix. Kag kung gusto mo creamy coffee, mag pre-bio coffee. Healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kung malunggay. That's why healthy. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Ako maligo kita, gamit kita sa Klinika DTX Beauty Soap para nga mag-presko ang aton pamatyagan. Magnami pamatyag ta kung nakapaligo kita gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Pagkatapos naton paligo, mag-roll on kita para madula ang bayabas. Goodbye, bayabas. Welcome mahamot nga ilok. Nagapaputi kang nagapahamot sa ilok ang Klinika Deo Fresh. Fresh na fresh, mga kakifay. May mga taong kung nakasakit ang aton siningat yan, bloated ang aton siningat yan, i-Klinika Sporbiotics muna yan. Klinika Sporbiotics. Para problema naton sa tiyan blan, nagabutod dyan ta, bloated dyan ta, gina-LBM kita, mag-Klinika Sporbiotics sa mga kakifay. Mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide via Shopee, Lazada or TikTok. Add to cart. Ang available man nationwide sa mga product center ni Dr. Ramil Oy. Kag available man sa Iloilo, sa Iloilo City, sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog, kag sa Pasig City. Daway na kita time diri sa aton sining pagpangalagad sa Key 5 News FM Iloilo, ang 11 Mbps mga balita kag public service diri sa Key 5 News FM Iloilo para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, Key 5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at